Sa number 2, naglabot sa 16 tanan ka mga local government units ang apektado sang ashfall kasunod sa paglupok sang bulkan kanlaon sang kagabi. Fivox nagpatag nga hindi lava ang nakit-an malapit sa crater sang bulkan. Yaring report. Sa CCTV video ni Karen Joy Lagos, mabatian ang lupok sa bulkan kanlaon la 7:04 sang kagabi sa barangay Mansalanao sa Banwa sa La Castellana. Naginuwa ang mga residente kang nagdinalagan. Sa isa pagid ka CCTV video naman ni Marvic Feria Daklan sa barangay Robles sa La Castellana sa gihapon, nakita ang pagbuga sang bulkan. Agaw atensyon ang naga-orange sa palibot sang bulkan. Patag sang Fivox, hindi ini lava. Ini ang incandescent ballistic fragments nga natugas ang moderate explosion sa bulkan nga naglawig sang 2 ka minutos. Nagbuga ang bulkan sang pyroclastic density currents o kon PDC, hazardous mixtures sang mainit nga volcanic gas, abo kag bato. Nagtaas ang 2,500 meters ang ginbuga nga abo kag aso sa bulkan. Dugay-dugay, nagsugod na ang pagdagdag sang abo. Oh my God, damo-damo. Ara! Sige, good Japon. Itam-itam Japon sa babaw, be. Sa barangay Kamandag sa La Castellana, makitaan ang video nga nagaulan sang abo sa area. Ang garahe, pati na ang salakyan sang tagbalay, natabunan sang abo. Sa barangay Robles, nagapuog ang dalan kung maagyan sang salakyan. Sa ibabaw nga mga barangay pareho sang biak na bato, wala nakalabot didto ang abo. Hindi lang sa La Castellana nakalabot ang ashfall. Bisan sa Binalbagan, madamol ang abo. Makita sa video sang LDRRMO sa Binalbagan nga nagapuog man ang abo sa dalanon. Sa video naman ni Eman Ontiveros, makitaan ang pag-ulan sang abo pati sa Himamaylan City. May reported man nga abo pati sa kanto ni Kagawayan. Amo sina kalayo ang nalabutan sang ashfall. Pagkaaga, amo sina ang sitwasyon sa La Castellana. Sa drone shots ni Cristory de la Paz, daw nag-snow sa Banwa kay nagapugati ang mga dalanon. Nabatian pa sunod sa Fivox sa Southern Leyte ang paglupok sa bulkan. Nagapanawagan ng Fivox nga hindi gid pagpasudlan sang tawo ang 4-kilometer permanent danger zone. Nagapabilin sa alert level 2 ang bulkan kanlaon.